May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulog ka mga balita sa Isla Sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mapatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Abby Benitez gitpaginwala nga ginabayaran ang mga nagapirma sa petisyon para sa charter change. Duha ka mga NPA patay sa encounter sa La Castellana. 17 anyos nga naghimo sang clone Facebook account ni Vice Mayor Elcid Familiaran, nagapangayo kayo sang kwarta sa iya mga kakilala. Mas matugnaw pagigidapya sang hangin mabatsagan sa masunod nga semana. Kag sa Good Vibes, Barangay Singkang Airport nagpatuman sa clearing operation, mga dalan naghawan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mas matugnaw pagid nga dapya sang hangin ang mabatyagan sa masunod nga semana. Abot sa Weather Bureau nga pag-asa nga mas mangin matugnaw pagid ang panahon sa masunod nga semana. Suno kay Joey Figuracion, ang climatologist sang pag-asa, ang sa karon matugnaw nga dapya sang hangin ang malabawan pa sang matugnaw nga panahon sa masunod nga semana bangod sa amihan surge o kun ang pagnubo sang temperatura. Sa Enero 11, na-record ang pinakamatugnaw nga temperatura nga nagdangat sa 12.1 degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet. Sa karon ang northeast monsoon o kung hangin amihan ang nag-apekto sa Luzon kag Visayas. Wala naman sa may nakitaan ang pag-asa nga weather disturbance sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility tubtub sa weekend. Sa number 9, Gobernador sa Probinsya kag Association of Chief Executives ang nag-endorso sa pagpapili sa Provincial Liga ng mga Barangay sa Regional Liga ng mga Barangay. Nagpakikita kay Resang Aga si Liga ng mga Barangay President Negros Occidental Chapter Richard Julius Sablan upod kay Negros Ace President Mayor Javier Miguel Benitez kay Governor Eugenio C. Lacson para maghingi sa endorsement sini para sa Regional Liga ng Barangay. Sunod sa kay Mayor Javi, naghatag sa suporta ang gobernador na talana naman nga magbisita sa iban nga mga probinsya sa Western Visayas sa Sablan kag Benitez. Sa karon wala sa may ginalantaw nga contender sa position. Kung matigayon ini, ang mauna nga tion nga gikan sa Negros Occidental ang magapamuno sa Regional Liga ng mga Barangay. First time in Negros, most probably muna. And for the program sa aton government diri, ano naman ako sa Iloilo. For the region really. So Mayor, full support ang ACE? Full support on ACE, yes, definitely. This will be the first time that, if ever, that the regional president ng Liga ng mga Barangay will come from Negros Occidental. And we've been working together, Negros ACE and through the Liga ng mga Barangay Provincial. We spoke about this already, things that we want to push for regional level because I think the LGUs should work hand in hand with their barangays. Sa number 8, poso ang hugot nga magapasiguro nga mahimo sa Bacolod City Public Plaza sa gabi. Sa pagsinapol sang katapos ang Public Order and Safety Office upod sa mga sidewalk vendors sa Bacolod Public Plaza, nakasugtan nga dapat nahimo sang ilang mga baligyaan kag hindi ini pag-ibilin sa ila paghalin. Suno kay Poso Head, retired Police General Primitivo Tabohara, nagtalana na sila sang temporaryo nga plaza administrator agud mapasiguro man nga hindi paghimuon sa mga vendors kag sang pila pa ka mga individual nga palahuwayan ang plaza. Si Councilor Celia Flor ang nanawagan sa Poso nga aksyonan ang mga illegal structures sa sulod sang plaza, pati na ang mga nagatulog sa mga napahamtang nga waiting shed. Kaina ginsapol man sang Poso ang mga vendors sa Bacolod City Government Center agud masiguro nga hindi maggutok ang mga nagalinabay nga salakyan sa palibot. But for the meantime, nag-designate ako na isang temporary storage area sa may kilid sa sectoral office.
para mabantayan ang mabili niya gamit. Kag ang mabili niya gamit may markings kung sinong tagiya. Pero so far kagabi time man lang to ang nagbilin to. Kay 7 man na sila out of 27. But on the subject nga dapat once nga natapos ang ila pagbaligya, dapat remove ginila tanan nila nga structures. So nag-implement ata starting last night. And we'll observe the following days naman tonight up to January, tapos sa January. Kag wala na sa may mabiling nga structure dira sa sa sulod sa public plaza. Sa number 7, SM Prime Holdings magasugod na sa pagpangudal sa ilang township project sa Old Airport sa Bacolod City. Nag-apply na sa resolution of no objection ang SM Prime Holdings sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod para makapangudal sa ilang 20 hektaryas nga nabakal nga duta sa Old Airport sa Bacolod. Sunod sa kay punong Barangay Attorney Cesar Distrito, magasugod na abi ang SM sa pagpangudal sa ilang propiedad para sa ginaplano nga township project. Ugaling, may 36 ka mga pamalay nga mga inapektado sa proyekto bangod nagapuyo sila sa sulod mismo sa propiedad pero nasugilano na sila ni distrito kaginpahangop sa mga mangin benepisyo hindi lang sa barangay kundi sa bilog nga syudad sa ginaplano nga proyekto. Gintagaan ang mga pamilya sa financial assistance gikan sa SM kag syudad sa Bacolod. Tubtub na lamang sila sa bulan sa Marso sa among lugar kag voluntaryo nga magabiya. Damlag pa, ginanunsyo sang SM ang plano nga township project sa area nga nagalakip sang mall, high-rise condominium units kag iban pa nga mga buildings sa amo nga area. You have to look at the benefit that the city will gain from it. Siling ko, imagine nyo, mapatindog diri sang business center, sang plano, mga malls, mapatindog sila sang hotel, sang mga call center, which will now it will result to silang ko job generations of thousands of Bacolodnon and Negrosanon. Sa number 6, 17 anyos na naghimo sang fake Facebook account ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Isa ka 17 anyos nga taga-barangay Pahanukoy sa Bacolod ang natumod nga nagpeke sang Facebook account ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Gani magahinyo man sang bulig ang Vice Alcalde kay punong barangay Yolanda Noble. Agud malocate ang nag-clone sang i-account, agud magpangayo kayo sang kwarta. Suno kay Familiaran, duha sa iya mga kakilala nga yara sa Manila ang nakuhaan sang 1,500 pesos kag 3,000 pesos sang menor de edad. Natabuan nga na ospital ang PC Alcalde sa nagligid nga semana, rason nga gingamit ini sang impostor agud makapamentaha. Nagwa nga naga-online sabong ang menor de edad kag ang kwarta nga iya nakuha sa pagpanginto amo ang iya ginpadala sa Laguna. Tuyo sa Vice Alcalde nga magpasakas ng reklamo angon sa identity theft batok sa menor de edad. Identity theft ini with a penalty of below 10 years imprisonment and a fine of 100,000 to 500,000. Only that. Okay. Minor siya. In fact, birthday kagapon. Sa number 5, duha ka mga katapos ang New People's Army patay sa engkwentro nga nagluntad sa Banwa sa La Castellana. Patayin duha ka mga ginaligar remnants sang nadismantle na nga Central Negros 1 sang New People's Army sa maka-engkwentro sang 62nd Infantry Battalion sang Army sa Barangay Sag-ang sa La Castellana pasado na 6 kiina sang aga. Sunod sa kay 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Orlando Adalin, 5 ka mga NPA na nga-engkwentro sang Army nga gid-report nga nagapatigayon sang recruitment kag extortion activities sa area. Naglawig sang 3 ka minuto sang tiniruhay nga nagresulta sa pagkapatay sang duha ka mga rebelde nga wala pa makilalaan. Wala naman sang nasamaran sa bahin sang militar. May na-recover nga mga armas sa encounter site. Sunod kay Adalin, parayon pang pursuit operation sa militar sa mga nakapalagyo nga mga rebelde.
Sa number 4, one-stop shop sa mall para sa mga nag-renew sa ilang business permit ang tubtub na lang sa Enero 20. Malapit na sa 10,000 mga business registration applications ang nabaton kag ginaproseso sa Business Permits and Licensing Office. Sumugod nagbukas ang one-stop shop sa Ayala Capital Central. Suno kay BPLO Head Stella Rayos, ila na ginatinghuan nga mapasanyog ang internet connection sa sulod sang mall agud man maserbisyohan ang mga applicants online. Nagalao man si Rayos nga magsaka pa ang kadamuon sa mga applicants antes magtakop ang one-stop shop sa Enero 20. Sarang maka-avail sang 10% discount sa ilang business tax ang mga negosyante nga maka-fully pay antes sang deadline. Sa records ng BPLO, nagsaka sa 8% ang kadabuon sa business permit applicants nga naglabot sa 25,371 sang nagligad nga 2023. Nakater kami sobra mga 500 a day. Kung if ever kung mag-online, medyo kami sa part namon, medyo kakabudlayan, di kami maglagas. Kaya since sa natin yung online application, non-stop siya, 24 hours, plus pa ang weekend, Saturday, Sunday. So, sige-sige, ang application, pag miss kayo males namon sa subong, pagka the next day, ga-additional. Sa number 3, pag-ibig ang nataranang magpasaka sa ilang monthly savings rate sang ilang mga miyembro. Sa idalom sa new savings rate sa pag-ibig, ang maximum ng monthly computation ang mangin basihan sa pag-compute sang 2% nga employee savings kag 2% nga employer share sang mga pag-ibig fund members. Ang pasakaan sang 10,000 pesos gikan sa 5,000 pesos nga amo ang basihan sa karon. Nagakasayuran nga ang monthly savings sa pag-ibig fund member sa employee share kag employees counterpart ang mangin 200 pesos sa tagsa kagikan sa tig 100 pesos. Ginapaabot ang nga ini ang ipatuman sa madason nga bulan. Sa number 2, Kinse ka mga alkalde sa probinsya ang pabor sa charter change. Samtang may ginapatigayon gidman nga signature campaign para sa People's Initiative, pero ini ang ginapamunuan sa mga pribado nga grupo. Inisunod kay Negros Association of Chief Executives President Victoria's Mayor Javier Miguel Benitez. Sa inisyal nga pag-check sa mga alkalde, may 15 nga pabor sa charter change. Kung paano ini ipatuman kag kun bala bahin lamang sa economic provisions ang tandugon, suno kay Benitez, wala pa nila nga matalakay ini. Ang importante, una suno sa iya ang mga mayara sang malabot nga konsensus. Nagalabot man sa igtalupangod ni Benitez nga mayara sang ginapatigayon nga signature drive para sa People's Initiative sa pila na ka lugar sa probinsya. Pero klaro niya, ang mga nagapamuno sini hindi mga opisyal sang gobyerno. Mayara man sa Victoria City. Suno kay Liga ng mga Barangay President Negros Occidental Chapter Richard Julius Sablan nga gikan sa Victorias, wala sang kahilabtanan ang liga sa among nga lihok. Let's have consensus. Ang consensus, what does consensus mean? Consensus from the people, sa mga tao. Anong gusto sa mga tao? Consensus sa mga eksperto. No? So, any move to get consensus is good. No, but we have to make sure when we talk about the People's Initiative, ay tuod gid nga gusto sang tao. It's a truly People's Initiative. So I think there are some people who are going against it because it is not so. But I think I agree and we support what the people want. We need consensus sa mga tao. So is there a move locally for a People's Initiative? Do you know of any? It's not officials-led. We've heard, we've seen some that's going around, but it's not officially. I think in the province. In the province. All 26 barangays in Victorias, wala kami involvement sa signature campaign going kundi man nga. Rumara, private. May private individual nga naga-led sina, pero not coming us from the Liga or the city mismo wala kami. Provincial Liga, yes sir. With the provincial, sa bilog ng province, hindi kami sigurado sa kakatabo sa iban.
kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bacolod City Mayor Alvin Benitez nanindugan nga mayara na kadansang resolusyon ang League of Cities of the Philippines nga nagsuporta sa charter change. Iyaman gid paginwala nga ginbayaran ang mga mapirma sa sini nga petisyon. May report si Nico Delfin. Marso sa nagligad pa nga tuig sang nagpagawa sang resolution ng League of Cities of the Philippines nga nagasuporta sa anuman nga mga tikang tuoy sa pag-amend sa 1987 Philippine Constitution. Sunod kay Mayor Alvin Benitez, chairperson sang LCP, nga mismo si Cebu City Mayor Michael Rama ang nagduso sini sa ilang meeting. Taliwas sini sa naging pahayag sa nagaserbe LCP President nga wala pa sang panindugan ng Liga angot sa ginadso karon nga charter change paagi sa People's Initiative. You mean me, nag-endorse sa gitsang chacha? You mean me endorse? During the meetings ng LCP last March, we have endorsed the charter change. Kaya ang pamangkot, is the Constitution perfect? In fact, it may be perfect today, but hindi man perfect tomorrow. So there will be all these changes. Kung muna ang isa ka constant nga may alam. Sunod sa alkalde, nagsugod naman ang signature campaign sa mga kabaranggayan para sa petisyon tuhoy sa Chacha paagi sa People's Initiative. Wala sa nakita nga sala ang alkalde para suportahan bisan sa mga barangay officials ang lihok agud maligwat ang Constitution, partikular ang bahin sa economic provisions. I don't see hindi sila pwede ka support, hindi sila pwede ka endorse. Just like any public officials, they're also people. Mga people's initiative. Nga si mayor, hindi people. Si barangay captain, hindi people. People man na. Right? So, ang question lang, of course, nga ginahalungan ta, that there should be no government funds that will be used. Okay, it's supposed to be a people's initiative. But you cannot segregate politicians from engaging sa people's initiative because they are also people. Kasubong ni Benitez, suportado man ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang lihok para sa pag-amend sa Constitution sa pagpati nga mapasanyog pa ang programa bahin sa edukasyon kag public utilities. And that one is the educational institution, which is very important for us to be globally competitive. Okay. Dako niya nga bagay and public utilities, very important ni, which involves water, electricity, and even ang atong fuel. Ginapanginwala man sa alkalde nga may bayad ang pagpirma sa petisyon sa pagpati nga insulto para sa pumuluyo ang 100 pesos kabaylo sa ilang pirma. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, mga dalan sa Singkang Airport sa syudad sa Bacolod ang naghawan matapos ang clearing operation nga ginpamuluan sang barangay upod ang bitaw. May report si Romeo Subaldo. Ang sadtuan ay magutok nga mga dalan sa sulod sa barangay Singkang Airport sa Bacolod naghawan na. Kung maglabay ka halin sa Old Airport pagwa sa Palmas del Mar, pasulod sa main highway sang Singkang, wala na sa may nagaparking ng mga e-bike, tricycle o kung salakyan sa higad sang karsada. Amuman kung maghalin ka sa Dalan Araneta, pasulod sa barangay, naghawan naman. Sunod sa kay punong barangay sa distrito, may insidente sang sunog nga natabo sa barangay nga hindi makasulod ang mga bumbero bangod sa mga nagaparking ng mga salakyan kag tricycle sa higad sa karsada. Tigareklamo ang mga bumbero nga nga if it will happen again, base maubos ang pilakalibo nga balay sang Magsungay, which will be the biggest disaster in the history. Kaya ang Magsungay is composed of almost estimate na mo mga 3,000 kabalay dala sa Magsungay. Ang dalan is isa lang. Kag wala sa sang guaan, dira ka man mabalik. Gani nag-set sang deadline ang barangay, kag ginsuguran ang clearing operation kaupod ang Bacolod Traffic Authority Office. Ginpang tikitan ang mga salakyan nga ginaparking lang sa higad sa karsada adlaw man o kun gabi. Kutob sa mga may salakyan nga wala sang parkingan sa ilang mga balay, gintugutan nga makaparking sa kilid sang barangay o kun sa barangay gym.
Nagbutang pagi kami sa ilas ang alternative parking lot. Gin-offer namon diri ang kilid sang barangay hall with tanod nga nagabantay. Na pwede sila kabutang diri sang ilang mga salakyan para magparking at night time. Sa any time of the day. Kag ang mga gym namon, ang 8 ka gym sa bilog nga barangay, gin-offer namon between 10 o'clock in the evening up to 6 o'clock in the morning. Pwede sila ka-parking dira. Pero bayad sila sang parking fee. Sagwa sa eskwelahan nga 4 lanes ang dalan, ginpasugtan ang pagparking sa isa ka lane para hindi magtabok ang mga kabataan para magsakay. Suno pa sa punong barangay, para mapatuman ang disiplina, wala sang ayuanay para patas ang pagpatuman sang no parking sa igad sang mga dalan. Not even once naghatag kami sang personal favor. Sa tanan nga nag-ayo, I explained it with all patience nga siling kuti kung tagaan ta ka pabor, tagaan ko tanan dapat pabor. Magasigi-sigi ang barangay sa pagpatuman sini para matun-an sa mga motorista nga disiplinahon ang ilang kaugalingon para may matawhay nga dalanon nga malabyan para sa tanan. Barb, kung natigayon siya sa Singkang Airport, pwede siya actually mahimo sa ibang barangay. No? But eventually, maghawan ng bilog nga Bacolod. Pero nadumduman kami, no? May ari man sa amuling nga drive. Galing kay... Before. Oo, matilo. Eventually, do amat-amat na maging nagbalik sa dito. Pero dapat siguro ipatuman liwat para ma-remind sila. Kaagapay ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palit. Pero dapat balansay kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.